good. Aha. Yes, good morning, sir. Yes, oo. Ma'am Len, nagtawagi kami sa imo kay may na-interview kami bago lamang. Sunod sa iya, nagbakalda siya sa Litson September 24. Ang reklamo is simple man lang mo. Paglasa nila sa Litson Ma'am Linda, nipis-nipis ang balido panit na gid lang ang nabilin. Anong rason sa ni Ma'am Linda? Ang mahambal ko lang, so may order na sila September 22. Ang ginpost nila, ginpicturean nila, ribs part. Then, tani kung magpicture man sila, dapat i-entra nila ang bilog nga lechon. Kaya ang una nga nagpost lalaki, ang ilang nga ginpost puro ribs. Oh. So, kaya ang ilang nga order, hindi man siya amo na kadako nga baboy, kag isa pa Bisaya. Ang Bisaya nga baboy, once lutuon, makupos pa na siya, sir. Then, ang maunod na siya, sir, abaga lang gid nga part. Aha. So, ang mahambal ko lang sa ila ng tani Ma'am Linda? pagkaon Valenciana kag spaghetti. So sa tutusin lang, sila pa ang may gana mga kig nga sila man gani ang mangutang sa akon kag hasta subong gapangwa na sila sa akon di sang mga gautang gayo na di sila sa akon lechon kinilo nga amo ni baydan lang pagka 15 gadilid pag gani wala man ko gani ka reklamo nga gadilid sila bayad wala man lang sa akin sige. bayad man lang kag isa pa Ma'am Linda, kung ano mo ka maayo sa ila sila pa ang ikaw pa ang gubo nila pag isa pang order nila September 22 nagkato di sila September 22 nga nagpabok di una nila nga kadto di kadua di sila kadua di sila nagkato ang una nila ginpabok September 22 5,000 lang tani kaso nagliwat guro ang iyangan may nakitaan sa guro nga amo na nga ginliwat niya ang iyang order nga dapat 5,000 lang ginhimo iyang 5,999 ang may upod na nga Valenciana kag spaghetti amo na siya then ang sala ko dito wala ko na ano nga ginhimo iya gali September 24. Okay. Kaya nagbalik di sa liwat. So ang September 24 nagluto naman ko liwat. Ang hindi ko lang namian nga hambalan kanila nga gininit lang nga asala ko na bala nga aga nila ginpabok hapon nila kaunon hapon nila pick upon tapos magpasikat pa sila ang ilang nga i-post lain-lain wala katugma sa akon nga ano tani parang kahanay lang okay so, ma'am pwede na sila makadto diri Ma'am Linda abot silingon atong gin-post nila sa social media sa Facebook nga nipis-nipis amo gin man to sa gin-order din sa inyo da amo to siya? Ang problema lang ng sa baboy bala nga nipis ang ano ang ribs mala kay hindi man siya dako kay tani kung gusto bala nila dako damo dito ga comment damo dito ga bas nga hambal nila kanami man na ginapos ni Ma'am Linda kanamit man na sang ilang lechon ti mahambal ko lang sa ila ang amo na nga gina-display diri nga wala na sa kapital sang iyang gin-order ang gina-display na namon diri sa kapital pa lang na baboy 8,000 tag 8,000 to 9,000 sa buhi pa lang na para dako kag makita mo gid nga iya nga ribs damo man ang unod di wala gani sa kapital ang iya nga gin-order sa amon pa kuyaan niya pa kami okay atong gin-post yes Ma'am Linda atong gin-post Ma'am Linda Bisaya to sa nga baboy yes oo tapos tani amo gid man sa Ma'am Linda kung Bisaya nga baboy amo gid man ang siya itsura ya kung lasaon mo nipis gid man sa iya sa depanet tapos kung para di man magnipis-nipis gid dako na lang iya order para mas di nakadepende man sa order kung ano man bala kadako ang imong budget bala alang dako tagaan ko to karon dako nga magdamol man bala ang ulo tani ang 6,000 up to 10,000 na lang nga lechon balak kay makita mo gid dira sulit na isa panahon subong ang buhi pa lang nga daan 3,500 bakte maka ano basta mahal tapos ang akon nga ginhimo ko na ang ako na nga pa nga amo na naka-avail sa sang 5,999 hasta lang na September 30 kay nga man og birthday akon bata sa 20 buwas karon ang
Ma'am ang Linda. nalainan ko lang, ang hindi ko lang sure na namian, ginhabalan niya ko nga gininit lang, wala sila kabalo ang September 22 nga lechon amo to kuno ginhatag ko nga ang September 22 ginpabaklan ko na lang gani cake para sa bata ko nga dapat sa September 28 pa. Wala ko lang galing post kay hambal ko sa 28 na lang kay para ang akon nga pagbaka-baka balas ang September 22 nga dapat sa ila ko yatag wala man ko gani nang aki nga hindi man bala makausik ang akon nga oras bala. Kaya syempre ginpang gublayan ko man. Tapos amo Sige. sila na kami. Sige. Amo na sila. Ma'am Linda. Sila wala man ko gani kanit amo na sila sa. Okay, Ma'am Linda. Sila sa amon. Are, Ma'am Linda, ang Sila. sige. Ano na lang imo sining dalangid, Ma'am Linda. Are na lang last na lang, anong imo sining mahambal sa mga reaction sa tao sa social media? Ay mo na lang mahambal sila. Mahambal ko lang sa ila, hindi sila magbuhay istorya nga hindi lang sila manghilabot. Hindi lang sila mamate, hindi lang sila magdayon bala comment bala nga malain. Masakit man na sa amon, okay lang na kami lang to nga wala atong nagpost gani wala gani ko sa loob biskan ano panghimuon nila sa amon. Niya sa amon nga magpakalain importante wala ko ga-explain man ko sa ila kaso gusto nila perfect wala kami mahimo ako naman nga sa sobra ko kabuot okay lang nga apak-apakan ka sa ako ang magwe istorya sa ako ang sa ako ang manakit. Sige, Ma'am Linda, at least nakuhaan ka namon sang pagpatahag parang at least pata sa amo sa ding presentation di. Ma'am Linda, salamat gid. Thank you gid, salamat gid. So, pasensya na kay na lang ko bala sa akon nga emosyon kay to ang akon lang nga side akon man lang balahaw, explain. Okay. Oo, kay ang ilang mga lantawa bala kagapon kadamo sang akon nga order. Nang first time ko nga customer tungod bala sa ila. Sige. Gaduha. Okay. Sige. Naghamladong sila yung mag-order kay nga ba kuno nagpaliwanag na lang ko ang mo ilang order kag gamay tuya. Okay. Depende na ya sa order kag sa kadakuon bala alang ang gamay yung order. Sige. Tagaan man sila dako tiyambal ko ma'am. Duwadaan nila kabilog nga lechon gin-deliver namon sa Manbil Pradas. Duwa kabilog first time. Okay. Ma'am ko dako man na in order. Gani ma'am. Sige Ma'am Linda. Amo na Okay, Sige, Ma'am Linda. Thank you gid kay why na ko time naglapaw na ko sa time ko at least kuan ka sa imo sa dingasay. Salamat gid Ma'am Linda, salamat gid. Salamat. Okay. Okay, sir. Si Ma'am Linda